This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Nakakilala ka pa bala sang Yutokon kag Katmon, isa ka grupo ang nagaserbe nga taytay para madala sa mga mangunguma, rikta sa mga buyers ng ilang mga produkto kag ang iban, hindi mo na makita sa merkado. Aton sila kilalahon sa sining episode sang Baganihan. Sa nabukid kag kalasangan sang Barangay Puy sa Sagay City, halin ang mga sinako sang Yutokon kag Katmon nga ginabaligya ni Felizardo de Monteverde sa Bacolod. Ang Katmon ang parehos kaaslom sa batuan, kag ang Yutokon ang isa sa mga ingredients sa paghimo sang gin ang ginabaligya niya sa tag 5 ka pesos ang bilog. Proper. So, sa halin kami abito sa Manara sa Amon, mga 30 kilometers na. Okay, ano ginasakyan niyo? Isa motor lang, puro subong. Habal-habal. Habal-habal. Mga pilapang plite. Tag 1,000 plite. Ha? Halin sa babaw? O halin sa Manara. May araw mag-ulan, may araw ka hindi pambato eh. Tagpila ka sako ang iyong Pero ini siya, ginataro lang yun namon. Okay. Halin to sa bukid yun, ginataro lang namon. Nalipay si Felizardo nga sa bulig sang slow food community of Negros Island, liwat nga natagaan sang kahigayunan ang iya mga kaopdanan sa Manara Upland Farmers Association nga makabaligya sang ila produkto sa ginbuksan nga Earth Market pop-up sa Maze Organic Garden sa highway sang Araneta Street sa Barangay Pahanukoy. Ang kamutik din niya mo. Ano man ang bintaha nga rin kamo di subong, sir? Mas dako ginta. Kaya namin iya kung galo ka amon to produkto yan. Pero iya paabot eh, kiluhon man ni dayon tanan dot. Buwas kiluhon na ni dayon. Ganti siyempre bintahan. Lagang dalipay kami nga nakasulod ako ng asosasyon sa sini. Kaya kami problema na sa among produkto. Like paano nakabulig sa inyo? Paano Dako, ganti siyempre. Ang among produkto yan, limitado ang ayawan. Pag ano, purliya, pagkatapos ng ano, kiluhon na dayon tanan. Suno kay Rina Gamboa, presidente ng Slow Food Movement. Ang Earth Market isa lang sa mga nangin pamaagi nila. Agud mabuliga ng mga kasubong ni Felizardo nga mga mangunguma nga madalarikta sa mga manugbakal para rekta sa mga mangunguma ang ginansya kag indi sa middleman. Because we want the consumer to directly talk to the farmer and to be able to know what things grow locally, what our indigenous plants are, and how they can use it in their everyday cooking. Kadadiri ka mo ma'am na pilian. Kaya ka namin, organic. You see, things like Yutokon and Katmon are slowly disappearing because there's no market, because people don't know that there are such kind of food sources that we can use. That's why there is slow food, because we are trying to tell our fellow Ilonggos, for that matter, don't make those plants disappear just like how our animals are disappearing. Upod sa mga natagaan oportunidad nga mabaligya ang ilang mga produkto, ang mga coffee farmers sang banwa sa Murcia. Ang ilang nga grupo isa karon sa ginabuligan man sang slow food community agud mangin sila man ang mangin farmer entrepreneurs. Pag ini nga Earth Market pop-up market sang slow food, ini nga Earth Market, dako gini sang opportunity lang para sa amon nga damo diri sang nagakadto. Oportunidad namon ma-showcase sa produkto namon. Ang grupo nila nga Slow Food Coffee Coalition ang nagatuyo nga mapasiguro ang dekalidad nga produkto para sa mga konsumidor. May market sa quality coffee nga gina-produce natin. So ilaon ta to siya ang mentalidad niya ano man nga quality sa coffee ko ang coffee nga i-produce sang farmer, si buyer mangyapon ang madikta sang presyo. Subong niya dapat si farmer mismo mataas ang awareness niya pag-abot sa quality sang coffee. Agud siya mismo makadetermine nga ang akon coffee sa good quality, so therefore amo ning price ko. Isa man sa mga nangin madinalagon nga slow food advocate si Isabel Patron nga karon may napulo na ka mga locally made cheese products nga ginabaligya pila diri ang iya gina-export. So this is the most popular that we have, the burrata. I just bought.
And of course, the mozzarella, which is used by the pizzerias, you know, the restaurants. Okay. All the rest are all aged cheese. We're happy at least now that after the COVID, everything is opening up. So restaurants like Lanay and they're the ones who support us. If not for the local industry, then of course we're not also here. Pero suno kay Isabel, hindi man nangin mahapos ang pagnegosyo, ilabi na ang mag-compete sa mga industrial products. Dako nga bagay suno sa iya ang ginapasanyog nga ihibalo sang slow food community para sa mga end users sang local products. The hardest, of course, is to take care of the cows. From food, because now it's so expensive. And the heat that we have, you know, the weather that's going warmer. So we have an exciting project with DOT Western Visayas. We're trying to make a slow food itinerary. It's going to be called Slow Food Travel, so that the tourists that we get are those who are interested in our culinary heritage, not just the beach, the sun, the usual, no? But a more concerned tourist about how to preserve the heritage of our community. Sa tunga sa nagauso nga fusion sa mga Pinoy kag foreign delicacy, ang slow food community ang sa likod sang pagpasanyog sang heritage food, mga ginsubli nga linuto kag delicacy sa mga Negrense, halin sa laswa kag pangat, mga empanada, piyaya kag iban pa nga mga pagkaon nga nagasimbolo sang Negrense culture. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.